petroleum products. Madamo man sa nga mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud, kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed, kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubong nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini. Isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon. Pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan na daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ma, payaan mo gid kuya. Rose, day, luyag ko gid nga matagan ka sang masanag nga buwas lang. Kung diri lang ako sa Pilipinas, pila lang sweldo ko. Wala na si papa mo. Ako na lang mabuhi si imo kay lola mo. Sa abroad, mas dako ang sweldo ko, bisan domestic helper lang ako. Dugay ka pa makapauli, ma. Day, 2 ka tuig man lang. Manawag lang ko permi sa inyo Mama, mamiss tagid ka. Mamiss ko man ikaw, anak. Mama! Gusto na nga hibiin na, Rose. Hindi ba magdugay dito sa Hong Kong si mama mo? Wala na ko gani, Papa. Wala pagid ko, Mama. Hariman ko nga lola mo. Rose, hindi ta kaya pagpabayaan. Lola? Promise? Hindi mo ko pagbayaan, ha? Oo, Diin gid abi ako makanto. Sige na, Hipos na dira. Bantayan na lang nato ang eroplano nga malabay dugay-dugay. Kay amo na ang ginasakyan ni mama mo pakanto sa Hong Kong. Oh. Ara ng eroplano mo? Rose, ara na. Naglabay na ang eroplano nga ginasakyan ni mama mo. Bye-bye, Mama. Bye-bye.
Apo, maayo kay nakapuli ka na halin sa eskwelahan. May package kita nga nag-abot halin kay mama mo sa Hong Kong. Ginhulat ko gid ikaw kay gusto ko nga ikaw gid ang maabri sa package. Lola, wala man asang kaso kung ikaw ang maabre, ah. Para man asa aton nga duha ang padala ni Mama. Oo, gani. Pero nalipay ko yung magtulok sa imo kung nagabukad ka sang padala ni mama mo. Ang matuod lang, Lola. Daw hindi na ako excited sa padala ni Mama. Rose? 4 katuig na siya dito sa Gwa. Wala pa siya makapauli. Ambal niya sang una. 2 years lang ang kontrata niya. Pero wala pa siya makapauli. Nagperma naman siya sang bago nga kontrata mo. Ay, ano abik ka daw hindi siya pagbuyan sang employer niya? Siguro, wala siya nahidlaw sa akon, Lola, no? Nahidlaw man eh. Ugaling apo, ginapaminsar lang ni mama mo ang imo man nga buwas damlag. Lola, ikaw na lang palihog abris ang padala niya nga package, ah. May homework pa ako nga obrahon eh. Sige. Ako na lang ang maabris ang package. Oy, Apo, Rose, may isugid ako sa imo. Ano ina, Lola? Dason si Mana ko no, mapauli na si mama mo. Matuod, Lola? Oo, kag may upod sa kuno. May upod siya? Sino, Lola? Ipakilala ng kuno niya sa aton kung mag-abot na siya. Rose, anak ko? Mama? Pauli ka gid man, Ma? Oo, Inday. Pasensya lang kung nadugayan ako sa pagpauli, ha? Dako ka na. Diragita ka na. Ma, nahidlaw gid ko sa imo. Ako ang mamanday. Ma? Sinong upod mo nga ini? Rose, anak. Ginapakilala ko gali si imong akong palamanhon. Palamanhon? Ginpakilala ko ikaw kay tito mo, Homer. Homer? Siya galing ginasiling ko sa imong nga bugtong ko nga anak. Si Rose. Ginakalipay ko nga makilala ka, Rose. Abi mo, masami ka ginamit lang sa imo mama sa akon. Paano ka mo nagkilalahay, Ma? Rose, isa ko ka family driver dito sa Hong Kong. Nagpauli kami din ni mama mo. Tungod luyag ko siya nga pakaslan. Kagkabay pa, nga pasugtan mo siya nga mamana liwat. Wala naman ko sang papa. Kung mamana siya liwat, hindi ko siya pagpunggan, tito. Madamo nga salamat sa pagpasugot mo, Rose. Ma, nabuot na lang kay Tito Homer, no? Ginpaobrahan gini ako sang ako na kwarto. Ay, oo. Tugod, nagadinalaga ka na eh. Hindi na kita makahuliday nga duha parehas ang una. Kahit kamay man ang kwarto ni Lola mo. Maguto ka dito sa kwarto niya. Hindi na ka mo magbalik na doon sa Hong Kong, Ma? Sa subong. Hindi lang anay May tinago pa man kami ni tito mo. Manegosyo lang anay kami nga duha. Sa sina, makaupod mo namon kamo ni Lola mo.
Rose, dali na. Suksok ka ng helmet mo, kay dulong ko na ikaw sa eskwelahan. Ara na, Papa Homer. Apo, ang imo nga balon sa panyaga, ha? Ubuson mo, Ged. Oo, la. Halong ka mo sa biyahe, ha? Oo, ma. Masakay na ako sa motor, ah. Okay, balakat na kami. Ay, Nay. Manindahan ko anay sing ibaligya natin sa Tianggi, ha? Ubos ng aton baligya, eh. O sige, anak. Hindi tamad ka maupdan. Kinagasakit ang akong tiil sa rayuma. Ay, si Homer gali. Nakitaan ko kaina nga daw nagakuriit, nga daw may ginabatsyag siya nga sakit sa iya lawas. Ang matuod, Nay? O si Saa gani ang bana mo karon? Sako man ko abi permis sa pagbantay sa aton Tianggi mo. Wala ko na di parahan ang iban pa nga bagay, Nay, ah. Nabatsyagan ko. May pilit nga ginatago si Homer sa aton anak. Ga, ang matuod, may prostate cancer ako. Oh, ano? Sang ang panahibalan na, Homer? Pila na kabulan na nagligad ka. Wala ko sang kaisog sa pagsugid sa imo. Advanced stage na. Amo ini nga, naghugos ng lawas ko. Oh, Diyos ko. Homer. Ngaging tago mo lang ini sa akon. Patawara ko ka. Hindi ko na pag-usikan ang kwarta ko sa pagpabulong sini. Wala man lang sa kasiguruhan na mag-ayo pa ako. Ga, atagin na ako sa simple nga lubong. Kunti na nga magpahuway ako. Itigan ang sinuptanta nga duha sa pag-eskwela ni Rose. Agon hindi ka na magpalayo-liwat sa iya, ga. Homer. Rose, anak, hindi ka magpasaway kay mama mo. Kagamuman kay lola mo, ha? Papa Homer, hindi kami pagpayain ni Mama. Palangga ka namon pa. Homer. Hindi ka mo makipi. Abaway lang ako. Talipay na ako. Nga may balonon ako. Kapag palangga, halin sa inyo sa paglakat ko. Paalam. Apo, kaon na. Lola, wala ko sang gana nga magkaon. Ay, Apo, masakit nga ginbayaan ka man sang ikaduha mo nga amay. Pero pinsaron mo na lang, nga mas maayo na lang nga makapahuway na siya sa ginabatsyag niya nga sakit. Obi ko,
Kompleto na liwat ang aton pamilya. Hindi kali. Ay, sige lang, apo. May plano gid ang Ginoo para sa aton. Ma, wala ka na nagapaway sang bantay sang Tianggi. Ako naman anay diri Ay, okay lang ako, day, Paagi sini, nagkakalingaw ako. Masubuan lang ako kung wala ako sang ginahimo Madumduman ko lang si Papa mo. Kag si Papa Homer mo. Obdan ko na lang ikaw bantay sang Tianggi, ma. Para bala nga, malingaw man ko, haw. Day, sobrang ginsensiyo mo sa akon. 50 pesos yun ang sobra. Oh, Ario. Ay, salamat Ginong, ha. May honest pa man gali nga tao sa kalibutan. May harap magid man si mama mo? Nanindahan sa merkado. Maano ka kay mama ko, haw? Okay na siya mo kung pangliagan ko siya. Ano? Mga luyag ka pa sa mama ko? Nga kaduhara na balo? Wala mo na sang kaso sa ako na. Okay lang sa ako niya, bisan may nagligad siya nga love life ya. Hala, kapos lang si imo magambal sina ba? Sabi mo tay, madugay ko na gusto nga pangliagan si mama mo. Daw, hindi lang ko kabuylo. Lola? Apo, wala ka pa naghimos eskwela, haw? Nagalae man ang pamatsyag mo, Lola. Hindi ta ka mabayaan. Isa pa, sako si mama sa Tianggi. Hindi ka niya maatipanan karon kung bayaan ta ka. Nakainom naman ako sa akon, budong. Maumpawan lang ko sinikaron, Lola, ginahapo ka. Amo ina, nga hindi ako magbiya sa imo. Apo, di kulang na ko iya. Ano man ang batabo sa akon, patunan nyo na lang nga hugot sa dughan. Lola, hindi ka magkambal sa amo sina. Ginakurbaan man ko sa imo man. Normal lang sa aton nga tao ang mapatay. Lola, hindi man ko bala magpakulba ilaw. Si mama mo, hindi mo siya pagpabayaan. La, Madula ban ako. Lola, tama na. Kulang ka lang sa paway. Pakanon ko ikaw, Kadason, paibnan sang bulong mo. La, maggalaway ka pa sa kalibutan. Gani, hindi ka alay magpamilin-bilin, dira. May nagasugat na sa akon. Para na sila sa akon. Lola? Magabian sa dagalinyo sa pagtumati ang matalumong sugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio!
kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars, kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwa ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta.
Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka membro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga Pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysayan ni Nanay Almira, ngayagin pasako, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Isiling, nga akon ka. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Dari na. Manaog na kita diri sa taxi. Oo. Oh, sirado na galing opisina ninyo, oh. Kay patay ng mga suga. Paano mo pa makuha ang ginasiling mo ng mga papel? Ano ka bala? Siyempre, mayabi ako sang amon opisina, no? Mayabi kami isa-isa ni Almira kag Jonas. Ganito na. Masaka na kita dito. Sirado naman gali ang katupad namon nga opisina, oh. Anay ka, kuhaan ko balang yabi sa bag ko. Ari. Ara, bukas na. Ay, madali na nga. Di pa sigawan kong suga. Ara na. Dali, magsulod ka. Magpungko ka, anay, ha? Kailan tawon ko diri sa lamesa ko ang mga papeles. See? Ari na, oh. Siling ko gid sa imo, eh. Nga nabilin ko diri. Isulod ko, anay, ni sa bag ko, Ana, shall we go? Hoy! Ano ka pala? Nga ginakusma ako sa hinali. Timplano ka man. Harry? Karika, magpungko ka diri sa saba ko. Nga naghakos sa akon. Harry? Joanna. Joanna. Nagasigang suga sa opisina. Apang wala man ako nalipat. Ginpatay ko kaina, antes ako nagwa. Nagbalik pala si Jonas. Ay, ang mayo pa. Masaka na lang ako. Okay, madali-dali ako. Sino ba na sila nga mag-utod ang nagbalik diri sa opisina?
Basi kung manalipatan sila. Kaginbalik na lang. Ari na ako sa pertahan. Anay ka. Manila ganay ako. Iduot kong akong dulungan sa may pertahan. Oh. Ito wala man sa akong nabatian ni Kawad. Aber, malili ako sa seradora. Uy! Hindi! Ang mga animal! Ang traidor! Gusto kinagduto ako. Kinatraidoran nila ako. Ang little pinarsakon bag. Kupaon ko ini. Tiluan ko nga lumbago ng doorknob. Ay, wala malak. Sipaon ko ini. Mga traidor! Almira! Bunuin ko ikaw! Almira! Ikaw man! Hindi! Dugo! Madamang dugo! Almira? Mahalin ako dire! Mahalin ako dire! Gimbunok ko sila! Kagkadamos ang dugo sa bayo ko! Mapit ako sa CR! Mamilo ako dito! Ay na, nakapanghugas na ako. Kag nakapangilamos naman. Apang basa ang akong bayo. May nabitay nga pulo sa higad. Kuhaon ko ina. Kag isampaw ko sa bayo ko. Nasampaw ko na ang pulo sa bayo ko. Kagayan, iyainis ang janitor diri. Manilaga na ako. Manilag ako sa may koridor. Kung wala na sang tawo, amo ang paghalin ko diri. Salamat. Nakagwagin na ako sa building. Wala sa nakatulupagod. Hindi na ako magpauli sa balay. Dito ako madiretso sa may bagyo. Mabantay ako sa taxi. Kag magpadulong sa bus terminal. Salamat. Luwas na ako.
Nakabakal ako sa newspaper. Antes ako magsaka diri sa Baskaina. Kani patabunan ko ang akong palda nga may agsik sang dugo ni Joanna. Tubtub sa pong. Nagakurong pang mga unod ko. Apang kinahanglan na magkalma ako. Tungod ang kahadlo ko. Amo ang makapahamak sa akong. Isandig kong akon ulo sa salandigan sang pulungkuan. Kag piyongon kong akon mga mata. Gusto ko kalimtan bisan makadali ang mga natabo. Apang ginapananaw ko gihapon ang dugo. Madamo nga dugo. Kag isa lang ang bot sa limon sila. Napatay ko si Joanna. Napatay ko siya. Diyos ko. Kabay nga wala lang sumalay ng tabo ka Joanna. Kabay nga maluwas lang siya sa kapahamakan. Hari! Hari! Di na si Manang, ha? Di na siya! Arap siya sa sunod sa emergency room. Ha? Ginatipan sa mga doktor. Ano man lang natabo, ha? Ugaling ko na lang isugid sa imong tanan. Kagkabay nga mahangpan mo. Ano? Ara nagling doktor nga nagatipan sa iyang. Dok, kamusta ang pasyente? Luwas na siya sa katalagman. Hindi man tama kadalom ang mga pilas nga naagom niya. Kani wala kamo sang dapat nga kabalakan. Sa hindi madugay, isaylo na siya sa pribadong nga hulon. Salamat, doktora. Salamat, gid. Diyos ko. Madaming naging salamat. Excuse me. Ang problema ko sa mga amo si Almira. Kadako sa sala nga nabuhat ko sa iyo. Kaagahon na ako kung nakaabot sa balay sang best friend ko sang high school. Diri sa San Fabian. Akong mga anak. Sigurado nga matingala sila. Nga wala ako kung magbugtaw sila karon. Ayhan. Madugay kag makita ko sila liwat. Tungod managuan na ako. Nahadlok ako nga mabilanggo. Tungod napatay ko si Joanna. Rose? Ay, Almira, amiga! Ikaw ini? Ay, dali. Kam, sunod dali. Sa diin sila ni nanay kag ni tatay mo. Si nanay nagkakatulog pa. Si tatay naman, ato na, nagpalawod na. Nagpangisda na. Ay, dali, pungko. Magpungko ka, sige na sila. Salamat. Hoy, amiga, anong natabo? Nga ari ka sa amo sini nga oras? Naglayas ako sa balay.
Kay nag-away kami ni Harry. Ano? Ay, naglayas ka? Ay, ambot sa imo, nga, ahaw. Ano natabo? Ay, ambot, Rustico! Sino bisita naton? Ay, ambot, si nanay. Bala mo, ginapusda. Kaya ngalan ko, Ay, wala ka pang maanad. Ambot, Ay, bisa ako nanay korason. Kaluyan ka sang mahal nga Diyos. Sino ka gani, Inday? Siya si Almira, nay. Best friend ko siya sa high school. Ay, huo! Nakadumdum na ako. Bausus, ano kay kadako naman sa ginbag umuan ha? Baw nagdako ka? Kag nagwapa pa. Pero, gagaari ka man diri sa amo sini nga oras? Ay, nag-lovers quarrel sila sa bana niya. Gani nga naglayas siya. Kag diri niya napinsara nga magkadto. Ate kun amo, madali lang ha. Kay makuha ako sang duster ko. Pahulamon ko ikaw. Rustico, dira na lang siya patuluga sa gamay nga kwarto sa pihak ha? Kadasig ng sangkit ako. Subong, ari ako sa San Fabian. Kagari naman. Nagbalik naman ang kadlok na kinabatyag ko. Tagsa nga madumduman ko ang sunod-sunod na pagbunok ko kay Joanna. Ito sumasuka ako. Nagabaskog ang pagkubakubas ng dughan ko. Kapigadugan mo nga akong kadlok. Paano na ako karon? Ang akong mga anak. Pareho nga magagmay pang ako mga anak kung wala pa sa mga buot. Paano kung nabilang ko ako? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Nanay Almira nga iyagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Isiling na akon ka. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, History Bio. Antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdom kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang
walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Narito kami muli upang bumati at magpasalamat naman sa inyong lahat sa palagi ninyong pagsubaybay sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, isa na namang tagapakinig ang dumulog sa ating programa dito sa Recuerdos de la Vida. Nais na ring maipasadula ang kasaysayan ng buhay niya na nag-iwan sa kanya ng recuerdo. Ito ay nanggaling kay Mando sa siyudad ng Legazpi. At ganito ang sulat ni Mando. More than I could. Baby, letting go. Dear Tia Sofia, sumulat po ako sa inyo dahil may karanasan din akong hindi ko makalimutan at nag-iwan sa akin ng alaala o kaya recuerdo. Hiling ko po na itago niyo ako sa pangalang Mando. Isa na akong ama. Nakakaya sanang ikwento ko sa inyo ang mga pagkakamali na aking nagawa bilang ama at asawa. Pero alam kong makapagbigay ito ng aral sa ibang makakarinig sa aking kasaysayan. Ang tao ay tao pa rin. Mahina at kung minsan ay nalilihis ng landas. Pero kahit ilang beses pa tayong magkamali, may mga taong handa pa rin umunawa at tumanggap sa atin. Ganon ang masasabi ko sa aking buhay, Tia Sofia. At ngayon, aking umpisahan ang kwento sa aking buhay. At ganito ang umpisa ng lahat, Tia Sofia. Forget me as my life goes on. Sino ang manabang dyan? Lumabas kayo kahit magpatay tayo! Mando, lasing ka na naman. Hindi mo na naman alam ang ginagawa mo. Kung may taong manlaban sa'yo, pagtutulungan ka nila. May magagawa ka pa kaya? Anong sabi mo?
Aray ko, bakit mo ako sinaktan? Ano ba ang dahilan? Dahil naglalasing ka? Kahit anong gawin ko, huwag mo kong pipigilan. Wala kang karapatan na kontrahin ako. Kahit sirain ko lahat ng mga gamit dito. Diyos ko, parang awa mo naman, Mando. Huwag mong sirain ang mga upuan natin. Kung masira yan, wala na tayong gagamitin. Ikaw, halika dito. Aray ko, bitawan mo ang buhok ko, Mando. Nasasaktan ako sa ginagawa mo. Aray. Kahit patayin kita, gagawin ko! Bakit ba sobrang lupit mo sa akin, Mando? Kung hirap na tayo sa buhay natin, mas lalo kawawa tayo. Dahil sa pagbibisyo mo, isipin mo ang mga anak mo. Itong tatandaan mo, ha? Kung ayaw mong masaktan, huwag mo kong pakialaman. Intindihan mo, ha? Aray ko, Mando. Ang sakit ng ulo ko. Mando! Mando, saan ka pupunta? Mando! Mando, kulang ba ng nainom mo? Pero parang lasing na lasing ng itsura mo. Nagalit ako sa asawa ko. Yun, nasampal ko. Sinabunutan ko siya. Hindi ka naawa sa kanya. Ang babae, hindi sinasaktan. Minamahal, Pars. Teka nga lang. Parang may ibig kang sabihin, Abaldo. Kung anong masasabi mo, sasamahan kita. Hamunin natin ang mga lalaking tambay sa kanto. Pumunta ako dito sa bahay nyo para magpalamig ng ulo. Sa susunod na hamunin natin sina Nanding at Sending. Pahirapan natin sila. Alam ko kung anong kailangan mo. Hintayin mo at kukunin ko, ha? Pero huwag kang maingay. Mabuti at nag-iisa ako dito sa bahay ngayon. Inay, pagsabihin niyo si Tonton, gusto niyang kunin ang natitira kong pera. Ano ka ba naman? Hindi ka nakakaintindi, Kristal. Kulang ang pera ko, pero kailangan kong ipasyal si Lilet mamaya. Mga anak, huwag kayong mag-away. Ibigay mo na sa akin. Huwag mo akong inisin, Kristal. Gusto mong sampalin at sabunutan kita, ha? Inay, pagsabihan niyo si Kuya Tonton. Tonton, tama na yan. Pareho kayong mag-ama. Kung hindi na ibibigay ang kagustuhan ninyo, nananakit kayo. Anong nangyari sa mga upuan, Inay? Nasira na yata. Nagalit ang tatay nyo at binato niya, binagsak niya. Lasing. Kaya, yan, binagsak niya. Inay, kayo na lang ang magbigay ng pera sa akin. Naku naman, Tonton, parang awa mo naman, anak. Tumahimik ka. Huwag mong pasakitin ang ulo ko. Huwag ka sana munang pumasok sa relasyon. Ikaw pala, Lagrimas. David Ay, hindi pa kasi bumabalik si Mando. Pagkatapos niyang umalis sa bahay, Inay. Baka pumunta siya dito. Ay, hindi naman siya pumunta dito. Baka bumalik sa kanto. Nakasara na ang mga tindahan, Inay. Ganon. Saan siya nagpunta? Kung lasing na siya, bakit umalis pa siya sa inyo? Nag-away kasi kami, Inay. Humahamon siyang umuwi. Sinampal at sinabunutan niya ako. Malalaki na ang mga anak ninyo. Hindi pa rin siya nagbabago. Ang inaalala ko, Inay, baka kung anong mangyari sa kanya. Magandang umaga
umaga sa inyo, Nana Pinang. Maaga kayong pumunta dito sa bahay. Magkape muna tayo. Masakit ang ulo ko. Nakarami kasi ako nang nainom kagabi. Baldo, pumunta ba dito sa inyo ang kaibigan mo kagabi? Hindi kasi siya umuwi sa kanila. Dito siya nagpahinga kagabi, Nana Pinang. Pumunta daw siya dito para magpalamig ng kanyang ulo. Nag-away daw silang mag-asawa. Kaya pinainom ko ng gamot. Gamot? Anong pinainom mong gamot? Hindi ka naman doktor. Binibiro niyo naman ako, Nana Pinang. Doktor lang ba ang nakakagamot? May kamag-anak akong parang doktor. Parang doktor dahil nagbibinta sila ng gamot. Tinuro niya sa akin kung paano magdudoktor-doktoran. Ganun ba? Hindi ko alam na may kamag-anak kang parang doktor Mando, bumangon ka na. Nandito ang nanay mo. Maganda naman siguro ang pakiramdam mo na ngayon. Ay, Kanina pa ako gising. Narinig ko ang pinag-uusapan nyo ni Inay. Pero tinatapat akong bumangon. Ay, Mandaw, umuwi ka na. Nag-aalala na sila Grimas sa'yo. Baka kung ano daw nangyari sa inyo. Hindi ka kasi umuwi. Dito muna ako, Inay. Ay, hindi ako aalis dito kung hindi kita kasama. Kung kailangan pabuhat kita kay Waldo, gagawin ka. Hala, uwi na! Ano ba naman kayo, Inay? Ayaw ko pa sanang bumangon dahil masakit ang ulo ko. Parang nahihilo pa ako. Yan ang napapala mo sa paglalasing mo. Hindi ka man lang nag-iisip. Mas lalong sasakit ang ulo ko kung sisermonan nyo ko. Magtimpla nyo nga ako ng kape. Ay, ang galing mo Tingnan mo. Hindi mo man lang matimpla ang kape mo, ako pang nanay mo magtimpla sa'yo. Ay, bakit hindi ka kasi umuwi sa inyo? Para sila Grimas ang magtimpla, mag-asikaso sa'yo. Dito muna ako. Baka hindi ako makapagpigil at masaktan ko ulit yung asawa ko. Ay nako, masama yung ginagawa mo. Kung lasing ka na, parang hindi mo na kasi alam ang mundo mo. Hindi ka ba naaawa sa asawa mo, sinasaktan mo lang? Ano bang kasalanan niya? Kung siya pa ang nagtatrabaho para sa inyo. Kasalanan niya rin kung bakit. Magtimpla ka na ng kape mo. Iwan kita. At sabihin ko sa asawa mo na nandito ka. Para hindi na siya mag-aalala. Sabihin nyo kay Lagrimas na huwag siyang pumunta rito. Pagkatapos kong magkape, matutulog muna ako. Ayaw kong malistorbo. Ay, ang sarap ng pakiramdam pagkatapos maligo. Talagang ang gwapo ko pa rin. Oh, Mando, nandito ka na pala. Pero parang nakabihis ka. Aalis ka yata. Huwag mong pakuloy ng dugo ko Magandang aura ko ngayon. Baka nakalimutan mo na yung nangyari kahapon Pumunta pala si Teban kanina. May kontrata daw siya at kakausapin ka sana niyang magkarpintero. Akala ko pinuntahan ka niya sa bahay ni Nainay kanina. Oo, pumunta daw. Pero natutulog pa ako kanina. Sige, tignan ko kung sipagid ako bukas. Tay, ang gwapo niyo naman. Oo, syempre ako pa anak. Alam kong gwapo ako. Kaya maganda ka, di ba? Tay, pahingi nga ako ng pera niyo. Ayan ang sinasabi ko May pagwapo-gwapo ka pa, pera naman. Sa nanay mo ka nang humingi. Wala akong pera. Kung mananalo ko sa sugal, sige, bibigyan kita. Hindi kita nakita sa tindahan. Kaya pumunta ako dito sa bahay niyo, Baldo. Ang sarap ng pinainom mo sa akin kagabi, Pards.
Sabi ko ang magugustuhan mo eh. Kaso naubos na. Ay, ang ganda ng tama niya. Hindi gaya ng alak na napakasakit sa ulo. Pero hindi magandang araw-arawin yan, Parts. Maa-addict ka rin. Ang kamag-anak kong nagbibigay doon. Hindi ko alam kung saan niya kinukuha yan. Baka meron pang ibang pagkukunan, Parts. Ang kamag-anak ko lang ang may benta ng ganun, Mandong. Ayan mo, at itatawag ko sa isang barkada niya. Madali kasi siyang pumunta dito sa bahay. Marami kasi siyang inutangan, kaya tinataguan niya sila. May binigay daw na gamot si Baldo sa kanya. Hindi ko alam kung anong gamot. May kamag-anak daw kasi siyang parang doktor na nagbebenta ng mga gamot. Baka si Carlo ang sinasabi niya. Medical representative ang tawag sa kanila, Nay. Nagbebenta ng mga gamot sa mga butika. O inay, nandito pala kayo. Mabuti at nakauwi ka na. Buti, hindi ka lasing. Si inay naman kung makapagsalita. Anong tingin niyo sa akin? Teka lang. Nasaan si Tonton Lagrimas? Pinatawag ko kay Crystal. Ang pinag-aalala ko kung naibarkada na naman. Kasama niya ang mga barumbadong kamag-anak ni Lilet. At saka hindi ko rin alam kung kasintahan niya si Lilet. Hindi ko napansin ang pag-uwi mo kagabi. Barkada mo daw ang mga barumbadong kamag-anak ni Lilet. Nobya mo ba siya? Nobya ko kung lasing ako, Itay. Ano? Kuya Tonton? Huwag kang makialam, Kristal. Kung ganoon, magaling uminom ng alak si Lilet. Teka lang. Bakit? Pinapabayaan ba siya ng magulang niya? Itay, kahit pagalitan niyo ako, hindi kami naglasing kagabi. Pumasyal kami sa plaza. Ay, nasaan si Inay? Hindi ko alam. Nasa likuran yata, Kuya Tonton. Naglalaba siguro. Sige, puntahan ko nga siya. Sige. Itay, masaya ako at hindi ka lasing ngayon. Huwag ka rin sana kayong mag-aaway kay Inay, ha? Siya naman ang may problema eh. Inay, bigyan niyo ako ng pera. Kahit 500. Bigyan naman ng pera, loko-loko. Kulang, Inay. 200 lang ang may bibigay ko sa'yo. Kulang yan, Inay. Kulang daw. Wala rin naman ako makukuha kay Te. Magaling siyang magpangalan. Pero hindi niya tinitingnan ang sarili niya, Inay. Tatay, hayaan niyo si Kuya Tonton. Talagang barumbado. Loko-loko makakatikim sa akin yung kapatid mong yan. Ano ka naman, Baldo? Matagal tayong nag-usap kahapon. Hindi mo sinabi na magkakarpintero ka pala. Wala kasi akong pera. Alam mo naman ako, Mando. Di bale, at nandyan si Mang Teban. Sa Sabado na ako makikisugal. Kailangan ko din magtrabaho dahil wala akong mahingi sa asawa ko. Baka masaktan ko rin siya. Ayaw kong magkarpintero kasi napakainit, Baldo. Di bale, at malapit ang oras ng pagmimerenda. Kape lang ang nag-umagahan ko eh. Kumain ako ng kanin. Yun, pinagtyagaan ko yung ulam na kamatis at daing. Kung kuleyo na ang mga anak mo, pantayan mo mabuti ang dalaga mo, Pards. Mabuti at naisipan ni Mandong magkarpintero.
Hindi ba lang magbisyo ang ginagawa? Sinabi ko na wala siyang mahihinging pera sa akin, inay. Siya naman itong paparating. Anong oras na ba? Loko-loko yung lalaking yun Ha? Muntik niya na akong saktan. Buti na lang at konti lang nailom ko ngayon. Sino ang tinutukoy mo? Hindi ko kilala, inay. Ngayon ko lang makita. Kulay pula ang kotse niya. Yun siguro ang sinasabi nilang nobyo ni Marjorie. Nagtatrabaho daw sa Manila. Ay, para na silang mag-asawa dahil nagsasama sila. Mas maganda daw ang hanap buhay niya sa Manila at nalaman kong madalas daw ang pag-donate nila sa Manila. Oo nga pala, Mando. Baka gusto mo daw na imaneho ang jeep nila, Mel. Oo nga, mas magandang magmaneho. Ay, naku po, hindi ko kayang magkarpintero. Mabuti na lang at nanalo kami ni Baldo sa sugal kagabi. Sana mainom ko ulit yung gamot na binigay sa akin ni Baldo. Si Baldo naman yung nakatayong yun. Parang alam ko ang pupuntahan niya. Baldo! Parang alam ko ang pupuntahan mo, Barnes. Dito ang sadya ko. Teka lang. Parang kang pupunta sa simbahan, May nakilala akong balo, Barnes. Bata pa siya at mayaman. Yan ang bagay na hindi ko magagawa. Dahil iniisip ko, meron akong anak na babae. Iba na naman ang iniisip mo. Inimbitan niya akong pumunta sa simbahan, Barnes. Anong sabi mo, Baldo? Teka lang. May sakit ka ba? Umuwi na lang tayo. Balik na lang tayo sa bahay nyo. Baka may pwedeng gamot na mainom doon. Alam mo na. Sa ngayon, Tia Sofia, nagtatrabaho na si Nabong at Natasha. Kung hindi maasikaso ni Nanding, sina Itay naman at Inay ang nag-aalaga sa apo namin. Nakalimot na rin si Itay sa nakaraan na lagi niyang binabalikan noon. At ang apo namin ang siyang binibilang kong rekwerdo sa buhay. At hanggang dito na lang, Tia Sofia, at salamat sa inyong pag-ayos sa aking sulat. Ang nagpapasalamat sa inyo, Marina. But times change. Mga kaibigan, dyan na nagtatapos ang kwento sa rekwerdo ni Marina. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang kwento at sulat ni Marina isinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!